kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sa mga inmates sa BJMP sa Handumana nagpositibo sa COVID-19. 19 pagid ka mga empleyado sa isa ka English tutorial firm sa syudad sa Bacolod nagpositibo man sa virus. Bacolod City ginakabig na sa karon sa DOH bilang high-risk area bangod sa pagsaka sang kaso sa COVID-19. May report si Marty Go. May 46 ka mga inmates ang Metro Bacolod District Jail Male Dorm Annex nga nagpositibo sa COVID-19 sa ila isolation facility sa Barangay Handumanan. May 19 man ka mga empleyado sang isa ka English tutorial firm sa syudad nga nagpositibo man sa virus. Ining kabahin sang masobra sa 100 ka mga bag-o nga kaso sa Bacolod sa sulod lang sang isa ka adlaw base sa record sang Bacolod Emergency Operations Center. 23 na ang napatay sinila nga bulan. Naglabot naman karon sa 900 ang active COVID cases sang syudad. Base sa monitoring reports ng DOH, ila gin-classify ang Bacolod karon nga high risk bangod sang tuman nga pagsaka sa mga kaso sinila nga bulan. Ang among support sa DOH to Bacolod City against these rising cases, no? We continue to provide guidance on the infection prevention and control to prevent this virus transmission. And we also depende sa LGU, no, as what ko ginhambal natin ang ato national interagency. That's why we also recommend localized lockdown kung kinahanglan gid na ang localized lockdown para makontrol natin ang prevention sa transmission. Base man sa records ng DOH, may 1,852 na ka mga healthcare workers sa Western Visayas nga nagpositibo sa virus. 348 ang sa Negros Occidental kag 312 ang sa Bacolod. Gani nagapanugyan ng DOH sa publiko nga magpahibalo sang temprano kung close contact sila o kung may nakaupod sila nga nagpositibo sa virus. Kaya iba, ginatago-tago nila, matubang sila sa doctors, sa nurses, na may ara na sila pala na upod sa balay, upod sa ila office na nag-positive and nahawaan sila, daw sila gahambal, no? Na-adlock sila or natahap sila mga hambal. Ano? That's why ikalatnan pero may man ang mga health workers nato. Ginpahayag man sang DOH nga wala pa sila sang ebidensya nga makapatod kung bala yari na diri sa Western Visayas ang iban nga mga variants sang virus nga mas makalalaton. Pero ila ginapahanumdum ang publiko nga magsunod sa gihapon sa local health protocols. Marty Go para sa Digicast Negros.